Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, 3.5 milyones nga mayara sa middle class makabaton man bulig pinansyal. Madamo nga mga 4-piece beneficiaries nakalusot sa Social Amelioration Program. Sa balita nasyonal, Duterte nanawagan sa mga miyembro sa Aksyon nga preparahan ang posible pa mag-igo nga mga outbreaks. Administrasyon hindi na kinahanglan nga wag pangutang para sa COVID-19. Sa balita international, nationwide lockdown sa India ginpalawig tubtob sa Mayo 3. Sa sports, Thurman interesado sa gyapon sa Pacquiao rematch. Balita entertainment, Christopher De Leon kag Sylvia Sanchez negatibo na sa COVID-19. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga tips para mapabilin nga mentally healthy bisan nga may COVID-19 pandemic. Maayong aga Bacolod, may aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton na balita sa lakat sang panahon. Sa gyapon ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, ang mayara sang magulugulumon nga kalangitan kag mailulapta nga pag-ulan kon thunderstorms. Ang kasarangan tubtob mabaskog nga hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naaminhan na sidlangan ang magaluntad din sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Sa syudad sa Bacolod, ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa pinakamainit nga 34 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, kapin sa 3.5 milyones ka mga empleyado nga Pinoy nga ginakabig middle class ang makabaton sang 5,000 tubtob 8,000 pesos nga bulig pinansyal gikan sa gobyerno nasyonal sa sulod sa 2 ka bulan para sa bulan sang Abril kag Mayo. Ini matapos ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 50.8 bilyones pesos sa pagpatuman sang wage subsidy program para sa mga middle class workers nga naapektuhan sang COVID-19. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, iniasabat sang gobyerno sa panawagan sa mga middle class nga bulig bangod apektado man sila sang COVID-19. Ginpatag ni Gasataya ang lista sa mga beneficiaryo ang magahalin sa BIR nga mo ang may database kung sino ang ginakabig nga middle class worker. Sunod sa kongresista, hindi na malakip sa programa ang 4-piece beneficiaries kag ang mga nalakip sa Social Amelioration Program. Nagpanugyan si Gasataya sa publiko nga hulaton ang guidelines sa pagpatuman sang sininga programa.
Ginakalipay sang kongresista nga nagamat-amat na nga nagadamo ang mga pumuluyo nga matagan sa bulig pinansyal gikan sa gobyerno nasyonal kasunod nga may 18 milyones sa ka mga households ang maka-avail sang social amelioration program. Ini siya in response sa clamor kag panawagan sang tanan nga affected sang COVID-19. So the president just rolled out the plan maghatag sang cash assistance sa mga middle class workers. So ang lista will come from BIR. Si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Tub-tub karon ginahulat pa sang syudad sang Bacolod ang 95 nga pending nga resulta sa COVID-19 test gikan sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo. Sa pinakauling nga datos gikan kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, 4 ka mga lalaki ang ginadmit sa hospital kag ginakabig probable COVID-19 samtang pending pa ang resulta sa ilang swab test. Ini ang ginalakipan sa 58 anyos nga lalaki nga naka-eksperyensya sa kabudlayan sa paginhawa pero wala sang travel history o kung exposure sa COVID-19 patient. 35 anyos nga lalaki nga naka-eksperyensya sa kabudlayan sa paginhawa pero wala sang travel history o kung exposure sa COVID patient. 64 anyos nga lalaki nga kabos ang paginhawa pero wala sang travel history o exposure sa COVID-19 patient. Kag 31 anyos nga lalaki nga nagakabos ang paginhawa pero wala sang travel history o exposure sa COVID-19 patient. Si COVID-19 patient 3 nga naka-recover sa virus ang nagapabilin nga admitted sa hospital bangod sa stroke kag iniyang ginsaylo sa non-isolation ICU setting kag stable ang iyang kondisyon. Ang Bacolod sa karon ang magina-monitor pa nga 171 ka persona nga may travel history sa lugar nga apektado sa COVID-19. Ginbulgar naman ni Bacolod DSSD Head Pasita Tero nga madamo sa mga 4-piece beneficiaries ang nakalusot matapos nagtuyo nga maka-avail sang Social Amelioration Program o SAP sang Department of Social Welfare and Development. Suno kay Tero, ilan na diskubre nga gingamit sang pila ka mga persona ang ngalan sang ilang nga bata agud maka-avail sang SAP. Dunga pa ni Tero nga sa karon, ilan na gin-match sa data sang 4-piece beneficiaries ang listahan nga maka-avail sang SAP agud masiguro nga hindi magdoble kag mahatag sa natungdan ang ayuda sang gobyerno. Ginpahayag naman ni Tero nga dako ang posibilidad nga magapangatubang sang penalidad ang mga 4-piece beneficiaries nga nakalusot sa pag-avail sang SAP bugod sa ginhimo nga pagbinutig. Kapin 98,000 ka beneficiaryo ang ginasala pa sa karon sang DSSD agud masiguro nga wala sang may malakip nga 4-piece beneficiaries sa SAP. Ginpasiguro naman ni Incident Management Team kon IMT Commander Dr. Jonathan Lobaton nga may koordinasyon ng gobyerno probinsyal sa siyudad sang Bacolod kay iban pa nga local government units agud masiguro nga hindi magin-issue ang quarantine pass sa mga persona nga luyog magsulod o kun luyag magsulod sa iban nga banwa kag siyudad. Ini ang ginpasiguro ni Lobaton matapos nabuksan ang issue nga may pila ka mga LGU ang wala naga-honor sang quarantine pass ang pila ka persona nga luyag magtabok sa piyak nga banwa o kun siyudad. Suno kay Lobaton ginahimo na sang probinsya ang tanan agud ma-address ang amo nga issue. Nag-apelar man si Lobaton sa publiko nga padayon lamang nga mag-monitor sa mga impormasyon agud maka-update sang issue sa quarantine pass kag iban pang impormasyon may angot sa implementasyon sang enhanced community quarantine. Sa mga dugang pa naton nga mga balita lokal, ginpahayag naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga sa piyak nga dako ang pagnubo sang na-record nga mga patients under investigation kag persons under monitoring sa Negros Occidental. Hindi lang sa gyapon magkumpiyansa kag sa baylo, padayon lang ipatuman ang preventive measures batok sa COVID-19. Nagapati si Ferrer nga paagi sa pag-edukar kag padayon nga information dissemination, mahangpan sa publiko ang kaimportansya sa pagsunod sa mga proper precautions agon makalikaw nga maglapda pa ang virus sa probinsya. Duha pa ni Ferrer, suportado niya ang ideya nga ginaduso sa karon nga magtukod sa kaugalingon nga testing center ang probinsya. Nagabot na sa Negros Occidental kahapon nga adlaw ang 35 ka mga overseas Filipino workers nga stranded sa probinsya sang Cebu. Sudok kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, gikan Cebu nagdungka ang barko nga ilagin sakyan sa syudad sang Escalante. Kagindala sila sa Yolanda Housing sa Tumandok Village, Barangay Santo Niño, Banwa sang Ibi, Magalona.
nga mo ang COVID-19 Provincial Healing Center agud ipaydalom sa 14 diyas nga mandatory quarantine. Dugang pa pagpaabot ipaydalom sila sa rapid testing swab test para ipadala sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo para sa confirmatory test. Naibaluan upod sa mga OFW sa isa ka administrative officer, 5 ka nurses kada shift kag 14 ka mga pulis. Agud magbantay kag nagapasiguro sa ilang mga kinahanglanon. Palayag ni Diaz wala pa sang schedule kung saan o makapauli ang 55 nga nabilin sa Cebu bago ginaulat pa nga matapos ang proseso sang ilang mga papeles. Samtang ila naman ginaproseso ang pagbalik sa iban nga mga OFWs nga stranded sa Manila, Palawan, Mindoro kag iban pa nga lugar. Gina-consolidate naman sa karon sa Negros Occidental ang kapin 200 ka mga persona nga nagapabilin nga stranded sa Luzon bangod sa gin-implementar nga enhanced community quarantine. Suno kay PDRRMO Head Dr. Sefard Kailian, ila pa nga gina-check kung ano ang classification sa nasambit nga mga persona nga nagpagigangot sa ila nga email address kag contact number. Doon pa ni Kailian, magluwas sa kapin 200 ka mga persona, mayara pa sila sang ginaproseso man nga mga Negrosanon nga construction workers nga nagpalayo sa bulig matapos nga ma-stranded sa Cebu, Iloilo, Palawan kag Lanao del Norte. Nanawagan man si Kailian sa mga stranded pa nga mahimo lang mapagigangot sa 0965-799-6571 o kung mag-email sa imtnegok@gmail.com. Liwat din pahag ni Kailian nga tanan nga i-repatriate dalon ni sa Healing Center sa Banwasang Ibi, Magalona. We have a total number of 200 individuals from Luzon, no? That we have received from our emails and list, no, for all the stranded passengers, both OFW and construction workers, and even those nga nadulaan ubra sa aton nga sa Luzon. Si Dr. Gerald Sefard Kailian. Kag sa katapusan nga balita lokal, liwat nga maga-issue si Kapitan Anthony Aiko sa Barangay 15 sa bago nga home quarantine pass o kung HQP sa iyang mga residente. Ani bangod wala sang control number ang kapin sa 60 ka mga HQP nga gin-issue sa Barangay 15 para sa apat nila ka purok. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Aiko, nagpangabay ini sa mga residente sa Barangay 15 nga i-surrender ang unang HQP para iniyang maislan nga mayara sang control number. Ginpathag ni Aiko nga ila gin-modify ang pag-usar sang quarantine pass pagi sa pag-issue o kung issue sang HQP nga ang control number ang nagatapos sa odd numbers para sa duha ka purok kag even numbers para sa duha ka iban pa nga purok. Suno kay Aiko, tuyo sini nga mapahapos ang ilang nga pag-monitor sa mga residente nga nagaginuha sa ila barangay. Sumugod subong adlaw Abril 15 ang Bacolod magapatuman sang number coding scheme sa pag-usar sang HQP. Ginatugutan nga makagwa ang tawo nga may HQP kag ang control number ang nagatapos sa odd numbers sa Lunes, Miyerkules kag Biyernes, samtang even numbers naman ang makagwa Martes, Webes kag Sabado. Wala naman sa may makagwa nga HQP holder sa adlaw sang Domingo. Ini sa tuyo nga malimitahan ang hulag sang mga pumuluyo. Ang amon nga HQP kwan, wala sang control number. And then may gipapanaog nga makuding. So ang ginhimo namon i-enhance namon pagid na iyang coding nga ag-even kami by purok. Ang kabahin sang pahayag ni Barangay 15 Kapitan Anthony Aiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Kag para naman sa complete management sa imong mga liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw kay man DTX compound nga managatinglo sa aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX online kag pwede nga deliver sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton nga mga ka-aksyon nga mahilig magkape, ginarekomenda naton sa inyo black coffee. Dili mga ka-aksyon, mayo ni siya para sa nagapanubo ni siya sa risgo naton sa Alzheimer's disease kag sa Parkinson's disease. Ang aton ginarekomendar sa inyo ini sa ang Dr. Alfred sa black coffee with no sugar, makabulig pa ni siya sa aton healthy nga atay,
sa aton nga ulob lang, hindi kita dali-dali malipat. Kung nag-edad na katanggis ang aton nga pagkalipaton aragid. So ang Dr. Alfred sa bulig nga makapatanla sa aton nga paminsaron. Ginatinluan pang imo tinae, likaw kita sa colon cancer. Kung nagabulig pa ini sa weight loss, o kung panubo sa imong timbang, kag nagapanubo sang risgo sang diabetes. Nami gidgali ang black coffee. So muna nga ang aton ginarekomendar ang Dr. sa pure nga mangosteen, mangosteen ini ang ating mangosteen nga nakabig ini nga queen of fruits, amo na nga pertigid ang benepisyo para sa aton ikang lawas. Ginhimo pa kape karon gintawag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Mabakal naton ni sa mga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, kay iban pa nga outlet. Pangita lang, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Duterte narawagan sa mga miyembro sang Aksyon nga preparahan ang posible pawag-igo nga mga outbreaks. Samtang administrasyon, hindi na kuno kinahanglan nga mangutang pa para sa COVID-19 suno sa isa ka kongresista. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Kag sa ato naman nga pagligaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo. Ining Life Extension Vitamin D3 sa inika super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect.
But silingon, bulong pa ni siya. Amo na kabisa ng aton mga medical doctors, rekomendado nila ang Life Extension Vitamin D3. Himo ini sa US of A. Aprobado sa FDA Philippines, aprobado pa sa FDA USA. Pero bisan imported, mabakal na itong tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sine. Available sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga Aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aral sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid na sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Gininyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga miyembro sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN nga temprano nga preparahan ang mga posible pang outbreak sa kalibutan. Sa Special ASEAN Summit on COVID-19, ginpahayag sang Presidente nga kinahanglan nga magtukod sa early warning system sa riyon. Sunod sa Presidente, dapat nga pasangkaron ang mekanismo sang ASEAN agud masabat ang public health emergencies. Ginpahayag sang Presidente nga dapat pabakuron pa ang kooperasyon kag pag-isa sang ASEAN sa tunga sang COVID-19 crisis, pag-abot sa produksyon sang medical supplies, food security kag mga pagtuon. Suno pa kay Duterte, ang food security ang liyabe agud mapabilin ang socio-economic kag political stability. Nagpasalamat naman si Duterte sa Brunei Darussalam kag Singapore sa paghatag sang bulig sa Pilipinas. Narawagan si Presidente Rodrigo Duterte sa effective kag strategic response sa mga regional blocks sa panahon subong nga ang COVID-19 padayon nga nag-apekto sa bugos nga kalibutan kag sa panangabuyan sang tawo. Kahapon nga adlaw nakigbahin si Presidente Rodrigo Duterte sa virtual summit sa Southeast Asian leader nga nagtalakay sa mga estratehiya para matap ng COVID-19 nga nag-apekto sa kadam-an kag nagtuga sa economic disruption sa rehiyon. Ginpanugyan ni Presidente Duterte sa iyang counterparts nga pabakuron ang production kag i-facilitate ang intra-ASEAN trade sa life-saving necessities kagay sang bulong, medical equipment kag supplies. Nanawagan man si Duterte sa establishmento para sa early warning device para sa pandemic sa rehiyon kag ginasuportahan ang reduso sang Thailand nga magtukod sa COVID-19 Action Response Fund. Kalakip man sa ginaduso sang Presidente among open trade and food security labi na ang supply sang bugas. Bilang kabahin sa ilang pagtinghwa nga makabulig sa bugos nga kalibutan batok sa pagpagig-away sa Coronavirus Disease 2019, maga-donate ang gobyerno sang Taiwan sang 300,000 ka mga face mask sa Pilipinas. Sunod sa Ministry of Foreign Affairs sang Taiwan, kabilugan nga 6 milyones ka medical mask ang natalana ipadala sa European member states, Eastern European countries kag Southeast Asian countries sa din kabahin sa inisang new southbound policies ang Taiwan. Sunod naman sa Economic and Cultural Office sa Manila sang Taipei, ang gobyerno sa Pilipinas ang makabaton sang 300,000 ka Taiwan-made medical mask. Ang shipment ay napaabot mag-aabot sa Manila karon nga adlaw Abril 14 akon Abril 15 pagi sa Eva Air Flight. Magluwas diri ang Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam kag India. Ang magabaton man sang tag 100,000 tubtob 300,000 ka mask depende sa pagkinahanglan kag populasyon sang amo nga mga pungsod. Ginaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang wage subsidy para sa middle-class workers na napektuhan sa COVID-19 crisis. Sa televised briefing, ginpahayag ni Nograles ang ginaprobahan sa Presidente ang Small Business Relief Program. Agud buligan ang kapin 1.6 kamilyon nga mga magagmay nga negosyante kang ila 3.4 kamilyon nga empleyado nga napektuhan sa ginimplementar nga enhanced community quarantine sa Luzon kag ibang pangalugar sa Pilipinas. Sa idalom sang programa, ang mga eligible workers magabaton sang 5 tubtob 8,000 ka pesos nga sumahon base sa minimum daily wage rates sa ilatag sa karehiyon. Dugang pa ni Nograles nga ang subsidy hatag sa 2 ka tranche sa bulan sang Mayo. Ang mga eligible workers ang dapat nagtrabaho umpisa Marso 1, 2020 kag wala nakabaton sang ila sweldo sa among bulan. Hindi naman kwalipikado ang mga retrenched workers kangay sa mga nag-resign o kon on leave kag mga empleyado nga nag-avail sang unemployment benefits. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang tanan nga pungsod dapat mahatagan sang patas kag mahapos nga access sa vaccines kag treatments para sa COVID-19 sa tiyon nga mga available na.
Ang potential vaccines ay na-develop sa karon sa pila ka pungsod nga ginalakipan sa Estados Unidos, Japan kag China. Suno kay Duterte, handa ang Pilipinas nga makigbahin sa clinical trials kag medical studies para sa potential vaccines kag bulong kaangay sang Avigan, isa ka Japanese flu drug nga ginpahayag sa Chinese authorities sa tumbulan sang Marso nga epektibo sa pagbulong sa mga COVID-19 patients. Ginpahayag naman ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro nga hindi na kinahanglan nga magpangutang sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte para sa kinahanglanon nga pondo sa pagtapna sang COVID-19. Suno kay Castro, mayara pa sang mahimo kuhaan nga pondo halin sa realignment sang 2020 national budget kag 2019 continuing appropriations. Duga pa ni Castro nga kalakip na diri ang confidential kay intelligence funds nga naglambot sa 9 o 9.6 bilyones pesos. Ginaripaso naman sa kongresista ang mga programa nga pang-infrastruktura para ma-reprogram kag i-reallocate sa mga kinahanglanon nga medical kag socio-economic sa tunga sa krisis sa Pilipinas. Nag-umpisa na ang House COVID-19 Committee sa pagtalakay sa Fiscal Stimulus Plan agud mapahaganagan ang epekto sa ekonomiya sa pungsod sa COVID-19. Sa video conference, ginpatigayon ang pagsapol sa komitiba kag gintalakay ang rekomendasyon sa House Economic Stimulus Response Package Cluster para malikawan ang ginapaabot nga 1.08 trilyones pesos nga pagkapierde sa pungsod bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Marikina Representative Stella Kimbo, dapat masiguro ang tayuyon ng operasyon sa mga negosyo, partikular na ang mga kalakip sa micro, small kag medium enterprises. Pagalimitahan na sang Philippine Health Insurance Corporation ang assistance ng ginahatag para sa mga pasyente sa COVID-19 matapos na ginpahayag ng ligad sa ahensya nga sabton sini ang kabilugan nga balayan para sa mga na-infect sang balatian. Sino kay PhilHealth Vice President for Corporate Affairs kag spokesperson Dr. Shirley Domingo, ang bagong scheme ang mag-apekto subong nga adlaw Miyerkules. Dugang pa ni Domingo, base sa bagong scheme, ang coast rate nga ipatuman para sa pagpabulong sa mga COVID-19 patients among 43,997 pesos para sa may mild pneumonia, 143,267 pesos para sa mga moderate pneumonia, kag 333,509 para sa severe pneumonia, kag 786,384 para sa critical pneumonia. Ginklaro man ni Domingo nga sabton pa sa nga PhilHealth ang kabilugan nga balayran sa hospital sa mga na-admit halin Pebrero 1 tubtob Abril 14. Ginmando naman sa Interagency Task Force on COVID-19 Response sa local government units kag state agencies nga sundon ang bagong nga classification system sa mga pasyente nga gin-screen sa masakit. Sa idalom sa bagong nga classification system nga ginpagawa sa Department of Health, ang mga persona nga mayara sang mild, severe o critical symptoms apang wala nakapaidalom sa testing ang ginakabig nga suspect. Ang mga persona naman nga mayara sang mild, severe o critical symptoms nga nagpaidalom sa testing sa unofficial testing laboratory ang gina-classify bilang probable. Ang mga persona nga nagpositibo sa masakit ang ginakonsidera nga confirmed cases. Ang mga persona nga una gin-classify bilang person under monitoring ang wala naging lakip sa bag-o nga classification. Ginpahayag sang Department of Health nga hindi makadiretso kadto sa mga certified laboratorium nga Pinoy agud magpa-test para sa COVID-19 bisan pa nga mag-umpisa ang mass testing. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kinahanglan sa gihapon sa nga pasyente nga magpakonsulta sa doktor antes nga paidalom sa COVID-19 testing agud malikawan ang pagginotok sa mga laboratory kag posible pagsaka sang posibilidad nga paglaptas ng balatian. Dugang pa ni Vergere nga maghimo makapakonsulta ang publiko sa piyak nga yara lamang sila puloy-an paagi sa 24/7 telemedicine hotline nga 02-8424-1724 o kon sa DOH sa 02-8904-COVID o kon na 02-894-26843 kag 1555. Ginaprubahan sang gobyerno ang deployment sang medical graduates sagud magbulig sa pagtapna sang COVID-19 health crisis sa pungsod. Suno kay IATF spokesperson kag Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang guidelines para sa limited practice sang medical graduates nga gintalana sang Department of Health ang inaprubahan na sang task force. Duha man ni Nograles nga magalawig lamang ini sa panahon sang state of public health emergency sa pungsod, magluwas kon temprano nga i-withdraw sang IATF base man sa rekomendasyon sang DOH. Una nga ginaduso ni Senator Francis Tolentino nga pasugtan
Kung panugutan ang 1,500 ka medical graduates para makapractice sila profesyon ug madugangan ang manpower sang gobyerno sa pagtapna sang COVID-19. Sa dugang nga mga balita national, plano pa imbestigahan ni Senator Vicente Soto III ang kapaslawan sa gobyerno nga maimplementar ang National ID System nga among ginalantaw rason sa mahuyang nga paghatag sa cash aid sa mga pigado nga pamilya nga apektado sa COVID-19 pandemic. Sunod sa senador, dapat nangin madali ang paghatag sang ayuda kung wala lamang sang bureaucratic red tape kadungan sang pagpalayag nga iyay pangabay sa Senado nga imbestigahan ang issue sa implementasyon sang National ID System. Sa Twitter, gintawag man ni Soto ang atensyon sang National Economic and Development Authority angot sa implementasyon sang National ID System. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulian kabla sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani niya rin ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niya colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta i-kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Christopher De Leon, Sylvia Sanchez, negatibo na sa COVID-19. Samtang nationwide lockdown sa India, ginpalawig pa. Kagkaroon sa aton sinibalita special mga tips para mapabilin nga mentally healthy bisan may COVID-19 pandemic. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Kag sa ato naman nga Balita International, ginpalawig pa sang tubtub Mayo 3 ni Indian Prime Minister Narendra Modi ang ilang nationwide lockdown. Anasambit nga tikang ang paradalay nga mapunggan ang paglaptas ng virus sa ilang pungsod. Ginpahig sini ka mga estado nga nalikawan ang outbreaks ang mahimong ipadayon ng ilang mga importanteng aktibidad. Saya ngayon ano nanawagan ini sa publiko nga magsunod na lamang sa ginapatuman nga lockdown para hindi na maglapta pa ang virus. Nagtapos na kuntaring lockdown sa sadtong Abril 14 nga nagumpisa sa sadtong Marso 24. Paday naman ang operasyon sa magtatawag ng essential services kang isang tubig, elektrisidad, health services, fire services, grocery stores kag municipal services. Sa aton nga balita sa patag sang pagnegosyo, nagilisugot ang mga major international creditors nga isuspend anay ang pagbayad sang utang sang mga pinakapigado nga mapungsod sa sining tuig. Kag naghatag karon sang financial lifeline agud makabulig man nga makalampuan sa sining coronavirus crisis. Kapinsa 76 ka mapungsod, sa rin 40 ini ang yara sa Sahara, Africa, ang eligible nga sa sining debt payments nga nagabalor sa nga ginkombinar 20 bilyones dollars nga ginsuspend ini sa kabilugan nga 32 bilyones dollars nga ginutang sang sining nga mga pungsod. Ang mga government creditors takip na hindi lamang ang Paris Club kundi ang China man kay iban nga miyembro sa Group of 20 Economic Powers ang magasuspend sang 12 bilyones dollars sa dalom sang agreement nga iga-finalize pa sa karon nga adlaw. Isa naman ka senior government official ang nagpahayag isang debt moratorium pagi sa official creditors nga nagabalor 14 bilyones pesos. Sa atong foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylong nga 50 pesos kag 59 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 79 centimos, ang Hong Kong dollars may baylong nga 6 pesos kag 53 centimos. Kag sa ato naman yung Balita Entertainment, Action Boy, good news in Action Boy, kay magluwas kaya Christopher De Leon, negative naman subong sa COVID-19 Action Boy si Sylvia Sanchez. Pero ang iya sininga ba na ginahulat pagyapon ang confirmatory results. Kay duha ni sila Action Boy mong nag-positive. Ang iya ba na nga si Art Atayde. Kaga siya si Sylvia Sanchez. So tuman man ang iya nga pagpasalamat sa mga frontliners, nagapakita gid siya Action Boys ang iya nga kung paano gid siya bala ka thankful, grateful nga at least subong negative na siya sa amo nga balatian. Isiling niya siling gali isang iya bata sa isa ka interview si Rhea Atayde, kilala mo Action Boy? Hindi. Ay hindi ka sad. Hambaya Si Arjo lang? Si Arjo lang, oo. Hambaya, it has truly been overwhelming and reassuring knowing that there are so many people praying and for us and our parents speedy recovery. Kay man Action Boy, syempre parents ikaw man bala duhagid no imo ginya parents, so medyo man bala medyo sad. But at least okay na siya subong kagkabay pa nga ma-okay tanan, free na gid tanan diri sa kalibutan. Correct. Balita sa sports. Wala pagyapon na dula ang interes sa American boxer ni si Keith Thurman sa posibilidad sang rematch batok kay Pinoy ring superstar Senator Manny Pacquiao. Sunod kay Thurman, handa pa ini nga tubangon diwat si Pacquiao karon nga ini naka-recover na pagkatapos ng paidalom sa hand surgery sang nagligad nga tuig. Nagapati man si Thurman nga dapat lamang mahatagan ni sang kaygunan para sa isa ka rematch bilang isa ka anay undefeated welterweight champion. Sa piyak nga wala pagyapon sang kontrata ang rematch, bukas naman ang iyas ning kampo para sa anuman nga negosasyon. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa atin yung mga ka-action, di ba? Okay. So, it's April 15 and syempre, sa may mga sweldo pa. Sweldo day sa Action Boy. 15 subong? Sweldo day subong. Hindi. Oo, 15 subong. Okay. And hambal nila, Mother's Day na ko, no? Sa may sweldo pa. Sa may sweldo pa. Sa may sweldo pa. So, subong Action Boy, aton pag-istoryahan,
ining self-care bala Aksyon Boy. Mga tips agod ipabilin nga mentally healthy ikaw or kita tanan bisan nga may COVID-19 pandemic. Di kalakip sa mga gakabasahan ta Aksyon Boy nga mga tips o kung nabaton ta sa karon ang may angot gidya sa mga balita bala Aksyon Boy may angot gidya sa COVID-19 bisan diin ka makadto Aksyon Boy nga social media nga platforms ang social media ara gid na iya. Ari Aksyon Boy ang ato ni hatag sa ila para at least kabalo man sila kung ano ila himuon. So una, himuon ang dapat himuon. Di ba? Lalayan na kung himuon mo ang hindi dapat himuon. Ang hindi mo. Ang himuon mo lang hindi dapat himuon, di niya mo. Dapat himuon ang dapat himuon. Yes. Kaya kabudlay gid man subong Aksyon Boy ang paglikaw bala sa paglantaw sang TV or movie series, di ba? Labi na sini nga panahon nga ara ka lang sa inyo puloy-an. So kagula ka man sang himuon nga importante so muna gaka stuck ka dira bala. Galantaw ka ng bilog nga adlaw sang movie dira or ano. Siling ko gani sa kon nga sa balay ni ko to ano nga daw bilog adlaw ari ta din naka-quarantine pulo pang kuanwan. Puro pang laba man sa sapatos mo daw. Para kay grabe dan init so botis pamala dayo no. Kasigli. Oo, kag hindi pa tapikan sa bacteria Aksyon Boy. Damo kagid mahimo sa bong. Yes, so man Aksyon Boy, magluwas dira dapat magpain ka man kuno sang oras Aksyon Boy nga magtinlo sa inyo panimalay, magbasa sang libro or magsulat sa imo mga thoughts. Nan, pwede ka man kuno Aksyon Boy nga mag-meditate 10 to 15 minutes a day. Nabi na siya bala. Kung mag-meditate ka, Aksyon Boy, doga refresh yung mga ano. Yoga ka bala, kaya galupad ka pa na iya. Grabe. Hindi ka man galing ka concentrate. Dapat ang yoga, bido ka ano siya, doka nami bala ang area, tapos doka, basta doka ano Aksyon Boy Bala ka naman sa feeling. Sure. Huwag pa ko yung kagi yoga. Kagi na yoga? Wala pa, pero pa ko kagi lupad. Yoga. Wala mo, wala mo kagi lupad. Ikaw yan, try mo na. Hindi ka lupad for Tunga sure. lang galing, naglupad sa ako. Manananggal ay, bagay na lupad siya, tunga lang. Muna, nakabalik pa man sila. Balik sila eh. Very good. Kaya katultol sila kung din laging bilin. Wala na daw, ano gani pa daw, daw voltage 5 lang. Takod, gabalik lang takod. Very nice. So, next Aksyon Boy, limitahan ang mapiktuhan mo na ayan ang galupad sa COVID na. Mapiktuhan ang mga na galupad. Sa COVID. Balantalan na. Kasi so far, ang kilala ko, wala pa man siya COVID. Wala pa man siya COVID. Diba? So, next Aksyon Boy, limitahan ang paggamit sang social media. Diba? Sa kadamo, daan subong sang post Aksyon Boy, angot sa COVID-19, hindi tagid malikawan nga magpanik, blakis kag wala na takablo kundi ng tuod or hindi na nga, ano lang, fake news. Ang dami katagyapon sa mga fake news kaya mas nagatatugan isa sang pagsala, palabang isa panic. Kay last day lang Aksyon Boy kahapon lang I think, nag-message ang akon nga friend sa akon. Duga sala-sala gid siya. Kay may ano siya kuno, may teammate siya kuno nga naghambal sa iya nga ano daw nga lockdown, total lockdown kuno sa April 22. Kag hindi nagsirad nagi kuno tanan-tanan gid wala gid kuno may maano. Ako do wala man amo na nga balita. Amya kinabatian niya kuno. Kamaya nabatian niya kuno sa radyo. Mamo na kuno ang iya nga friend. Mamo na. Ang friend niya may radyo. Friend niya may radyo. Tapos ambo ko sala na batian sa imong friend. Si iya na sa friend mo na ton radyo. Basi iya lang. Iya na natin. Basi ang iya nga channel sa iban to nga pungso Aksyon Boy. Kay kisa aga sulod man din iya ka China mong no. Nga basi bala iklaro. Sa China naman na. Charot. So mana. And then next Aksyon Boy, maligo ka gid ka dadlaw, di ba? Kay may ba niya tao nga ara lang sa sulod sa ila kwarto bilog nga adlaw. So nakapajama lang bilog nga adlaw. So wala ga paligo. Kalipat na sila maligo. Ay, hindi gidyaw kalipat. Sa mayara nga kalipat ka na bala, kaya ito ara ka mo lang sinyo balay mo. Amo ka na guro mo, para. Hindi, may ara na kaya mo na. Kalipat bla, oo. Huwag ka mang kadtuan bla. Usually, bay magpaligo. Usually, may kadtuan ka, ligo ka. Tingay ko, ay kadtuan. Ara na sa gatanaw TV, kakuha sa ulit, magagabi na niya, ay, kung paligo. Ay, hala ka lang. So, muna, dapat maligo, gid Aksyon Boy, para ma-refresh ang imo nga, hindi lang imo lawas, kundi pati imo utok. Kaka-refresh na Aksyon Boy, mong basta maligo ka. Ina. Diba? Yes. Kaya kabugnawan mo. Yes. Next, magkaon kay Aksyon Boy sang healthy food. Para sa kadamaan, subong, ang mga junk food, sweets, kag mga carbs, Aksyon Boy, doon ginatawag na nila nga comfort food. Diba? Pero wala ta kabalo nga ang hindi mayo sa aton lawas. Correct.
Anang pwede man tamang kaon sina, pero hindi bla everyday Hindi mo, gid Aksyon Boy. No, kada atuba 4 ka oras, 5 ka oras ka tubagan sa TV ang mga Cheese curls mo cheese da, curls, kuan mga galinaptalan pizza ang mga kuan mo mga sa ano plastic. Correct. So, last Aksyon Boy, i-release mo kung imo ginabatsyag. Oo. Sa Meron dinimagi niya. sa buli. Pwede man. Sa dinirelease. Kung kamusta Yan, no, ginarelease imo mo sa ginabatsyag. buli. Emotionally, wala Aksyon Boy, ginabatsyag. Oo. So, muna, Kung hindi ka magsinggitan, kayo ba? ay, hindi man. Kung may mga trusted people ka, di ba? Kaya iban ba mag-release ba yung kasinggitan niya? Hello, OA mo. Oo. Kamu na? Amo na. Okay. Ikaw yung ano kayo mag-release? Wala. Sa Wala buli na. ka ni. Gabuzilla, Farpaxes, kaya gali. So, ako na Aksyon Boy, para at least bala kay may, di ba, ang mga ginatawag, ito lang sa religan, yung hambal ni Doc, nga cabin fever, balang ginatawag. Di ba? Ang mga iban, dumudama sa paminsa, duga ka, anxiety na, depressed. stress ka na. So, dapat i-release mo na Aksyon Boy kung ano yung mga ginabatsyag. Hindi, ano yung pag-ubra sa panumdum, mga kautangan mo na. Oo, kay gin-stop na nanay subo. Diba, Wala after, na yung... after sa April 30, nga, kung balayran mo ni mo to, kaya wala ka kabayan mo. Kaya ti, why man ka, sirado man ang balayran mo, pero ti, ang imo yung inagbayad na amat-amat mo na to. Amat-amat mo na, kaya ti, kuhan mo na, nga ginigasto mo sa sunod balay. So, pag-abot ni sa ni balayran, ang balayran mo, muna mapastress mo. Oo. So, hindi rin pagpanumduma. Oo, ang ibang Kay nga may pungsod. pila pa kasi mana, duwa pa. Ang ibang mga creditors, yan yung mga international creditors, so, suspend ang debt payments. International lagi na ha. International lagi na. Yeah, So, kamuda ang mga local, hindi ka mo ika-suspend. Diba? So, na. I-relax lang. Suspend nyo lang, anay. Hata pa... Kung si Presidente Duterte pa, hindi ni panahon siyang pagganansya. Oo, correct. Okay, ba nagapamintaha, at hindi ni panahon siyang pamintaha, kaganansya. So, mga nagpa 5'6", bala, 5'5" nyo lang nagyapon. Di ba? 5'5" na lang. So, wala interest. 5'5" mong, no? Kung 5'6", mayara. Correct man? Sa tanan ng mga amigo, tada, si Torco. Oo. Liog lang tada Turks, Hindi na pasakaya na yung mo Wala na 5'6", Kung di mo gusto arthritis soon ka. Di ba? Sige, okay. Sige. Action doors dali lang kita. May importante lang kung di nga panawagan. Gali. Kay Annalie Canapit, bala, sino kakilala kay Annalie Canapit, kag kay Sherry May Aguilar, mga Australian residents ni sila. Ang Australia, may schedule sang repatriation sa ilang mga residents nga dalon sa Australia, of course, alin din sa Pilipinas. Ini mga Filipina ni sila, pero mga Australian residents ni sila. So, hindi sila makontak. Subong si Annalie Canapit, kag Sherry May Aguilar. Pwede ka mo makakontak sa 0917-726-45082. O kung kay Rose Mina, o kung kay May Ann Fortu sa 0927-924-1142 sang Bago City Tourism Office. Pakig-angot na mo dira kay may repatriation flight sang tanan nga Australian resident sa April 18. April 18 repatriation flight nila. Tiining duha ni si Sherry May Aguilar kag Annalie Canapit. Basta may nakakilala na most probably sa Bago. Nakabati na ko na sang Annalie Canapit. Sa Bago ni sila most probably nga area mo. So paliw pagig-angot sa tourism office kay para ma-schedule ka mo. May isa na nga nakita sila, na di ka interest pa na pa-aksyon. Kaya nakita natin na sa schedule na para i-repatriate. So hindi bang duha, wala pa rin makita kundi in ginaila nga exact address. Pag sa iban pa da nga mga Australian residents, pagigangot ka mo sa inyong local government unit para sa schedule sa repatriation sa Australian government. Okay? Sige. Ayos. Good morning sa kay Kap Jojo Malayang, sang Barangay Kabu. Correct. Good morning. Sa kay sa kay Donna dira. Good morning. Sa kay Henry Paharon dira sa London, parikoy kuan lang ng halong. Yes. London, isa man sa naigo man mo, no? M. Saboso, Rafi Sangrador, Ramil Estilo, Aileen Peña, sa kay Teresa Linaha Cayaw, Jean Buerom, sa kay Jonel Halyurina. Among inisang gadayaw, si Mukadadlaw. Si Junel. Edwin Miranda Sr., Kating Marvy Singson, ang akong ihada. Good morning. Sa kay Kagawad Rocky Nesya, sa Barangay Panukoy, kay Parentico Helen Duran Sandigan. Good morning, man. Yes. Good morning, man. Action Boy. Kay Pepa Jazbing. Amo ni pagbasa sini. Kay Dennis Tibor Roma. Good morning. Sa San Enrique. Gapamati sila. Roma family ko, no? Kay Neil Centineo. Happy birthday. Kay Kylie Blight and Carmen Ledesma. Kay Maria Luz Makunat. Good morning. Manda sa imo. Kay Lourdes Blaser. Good morning. Kay Sherwin
Mayo lang nga pag-monitor kuno Action Boy. Sa barangay Tangob sila Action Boy Kay mamaya Sario kag Papa Mario. Sario kag Mario, sige. Good morning. Kag kay Merlin, Ding Dong Bernardes, God bless you. Kay Ter Sancho, good morning from Moises Padilla. Helen Cuesta, good morning kay JR Panagiton. I thank you, Gidagin Dayaw. Yan naman naka-Action Boy. Dressay Roreco, good morning. Ako gani ko, no? Good morning, Dressay mo sa Roreco. Kay Apple Florentino, good morning. Gumonitor naman sila sa Homes Royal sa Alihis. Ginagreet niya ang yabana si Judy Florentino. Tatay Danilo, Nanay Marites, gapamati sa Forest Hills, Mansilingan, kag si Myra May Lejero sang Pulupandan. Kay Rock Carino, good morning. Kay Lyshel Tadi, good morning man. Kay Eddie Aribato, good morning. May ano siya sa LTO. Kay Bunda, may LTO. Tanay konsiderasyon, wala dakpanay sa service empleyado sang call center agent. Oo, nga ginadakop nila naman. Kaya gina-service na sa mga empleyado. Siguro kolorom. Sa social distancing. Ang buta, hindi ko imagine dapat patag na lakon nga ginadakop. Iba na call center, nag-arkila sila kuhan mo ng vans. Kaya gina-service sila mga empleyado. Tito, ginapapanaog sang LTO. Kuno kaya ginapagalakat sila pila ka kilometro. Di ipatag na nila Action Boy. Dapat kunya mo na. Kaya panahon ni subong sang krisis mo. Pag binuligay. Panahon ni sang krisis. So may mga adjustment diri may mga adjustment kita nga dapat imuon sila. So ipatag na sa dapat ipatag na sang LTO ang ilang enforcement unit ni ha. Ang pero June gid bala. Pero mga way lisensya ya subidakpon ginaya. Ako way kay lisensya kag way restro sa lakyan mo. Kasi wala sila bala Action Boy. Kung isa gani ang way restro nga sa lakyan nga subong abi mga Abril or Mayo medyo siguro sa akon sa medyo may ara pa jutay dira nga consideration. Kay ko sirado man ang LTO mo. Correct. O te paano ka ano gani panag na nakaparehistro, maka-renew. Sige. Good morning Action Boy kay Bunda Lucel, kay Sarah Escuban sa Barangay 14, kay Nin Valdebia, kay Feby Alvarez, good morning. Genro Julian, good morning. Kay El Spoon, thank you, Gid. Kay Josefina Generato, sa Purok, ano sila Action Boy? Barangay 7, Purok Magnolia, Bacolod, good morning. Kaya listeners na sa Purok Magnolia. Sa Barangay 7. Dindamping Barangay 7 man. Sa San Agustin, unahan San Agustin. Okay, sige. Kay Cory Vidaha, good morning. Kay Bia Jonathan, Nera Kiroche, Emma Belaong, kay Kakin, yung ngalan niya, Action Boy, malang nag-cocaine ba? Kakin Halapago, good morning. Magasap naman niya problema. Kay Ricardo Sorillo, kay Mayron Simbulan, good morning man. Kay Lito Barneso, Charmaine Rebatado, kay Jonathan Pineda, Elbla, kay Alexander Betache, kay Joselito Guzon, good morning. Kay Tintin Brillantes, Anel Gasudo, kay Turco Jungko, may agada. Hi Turks! Hi Turks! Kay Rochelle Abalain, kay Jack Berador, Buknoy Panagiton, kay Jezreel Retarino, good morning. Shirley Grace, Philip Alonsagay, Rex Denisa, Jocelyn Calamaan, Nenette Garrido Becher, Nonoy Tajones, Ayan Fred Solas. Ikaw naman, Action Boy. Sa Homes Royal dila sa Alihis, bala nabasa ko na Action Boy, yes. April Tolentino. Yes. Si Mia Jane Granton, si Alan Tabilin, good morning. And kay nang Mary Grace Eugenio Fermin, gapamati isla ko no, kag iya nga kids, kag iya nga bana. Sa manghod ni Shirley Grace ko no, happy birthday. Waya mangibutan ko sa ngalan sa manghod ya. Basta manghod ya. Happy birthday man kay Gideon Quijano, halin sa Pulupandan, kag Evelyn Habagat from Tampalon, Kabantalan. Ang friend ko gali, si Nimrod Villamarzo, nagapag-greet, kag kay Zion, good morning, dra sa inyo. Kay Ramia Garcia, Aileen Treyes Ligaspino, puro ni taga Villa Lourdes, kag kay Ambo Delilan, good morning man. Yes. Susan Berden, Action Boy, good morning. Nagahingagaw sila, Action Boy. Sige, thank sa wala you. mag-greet dira. Kay ni Rose Wenner, giling aton nga mga regular, bala nga mga, ari di sila subong way pagkapuli sa. Ari sila subong. Way pala sila kapululi. Sa din sila, how? Taga Caridad ni Sablar. Sige. Happy birthday sa tanan yung may birthday. Happy birthday kag happy anniversary sa tanan yung may anniversary. Sa
sa Mercy, Mercy. Ay, Thank you. Mercy, tanan manamit. Thank you, Gid. Manamit, Gid. Okay, nakatag sa aton sang food packs. Yeah, Action kag sa Bar na. Victoria's Milling Company. Yes, thank you so much sa Inda, alcohol. Chay Mati Espina. Good morning, salamat. Butchay, Gid, ya. Kay Rodrigo Caniedo, good morning. Ev Smart Salcedo, good morning. Kag sa mga 4-piece beneficiaries hindi ka mo palusot kay kung madakpan gani ka mo. Ay banway kita palista nila ilang ang mga kabataan. Ang bata nila mo palista nila kung isa makalusot sila sa Social Amelioration Fund. Hindi na mamintahan. Hindi na ka mo mamintahan, ka mo palusot kay ka madakpan ka mo basi astang 4-piece nyo madula. Yun nga kisalan ni kadwala ni kabulan pero basing 4-piece nyo kada bulan basi Why madula kay ka yatang nasa wala. Yes. Kaya ara naman ka mo. Damo ko no basang DSWD sang DSSD damo nagpalusot Di ba si madakpan bla ka mo? Madulaan pa ka mo sang inyo nga 4-piece nga benefits, no? Wala sila pa. Basi madako pa madula sa inyo tungod sa papamintaha, palusot. Standby kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,